Inday Laarni, licensed professional teacher. Kanami pamatian. Pero bastos batasan. Maayo sa kababuyan. Gani ang tistalihapon ang liempo ni Inday Laarni. Manamyawan ay kita. Mga maestro kag maestra dira sa may Cambodia, maayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Inday Laarni, licensed professional teacher. Ari na ako. Istorya ako. Ano ang nagatublag sa imong nga balatyagon? Istoryahan na kita kay base kung masanagan ka, maathagan ka sa ginaproblema nimo. Kay kung ako lang palantawon to sa mga ginapang post nimo, makahambal gid ako ho, may problema ina siya gani pamatii ako. Kay isa-isa huntang problema nimo. Una, nagutom ka? Kalma, kay damuganta ka. Ikaduha, anong ginarimpugal nimo sa imo nga tangkal? Wala ka pa napurga. Kalma, latigo 15 solusyon da. Ikatatlo, anong ginaiwik nimo? Mapakursa ka? Mapakasta ka? Kalma, pila ka buta ka lang kinahanglan nimo. Gani Inday Laarni, para sa isa ka licensed professional teacher. Ginasulit-sulit ko. Gikiti, amo na kabutang sa imong Facebook, proud na proud ka. Pero mga tao daw hindi na. Para sa isa ka tao nga may lisensya. Para sa isa ka tao nga professional. Kag para sa isa ka tao nga isa ka maestra. Hindi insakto ang ginapanghimo nimo ya. Kay nga nadulaan ka na sang respeto kag pagtaha sa iban nga tawo. Nga nag-amo kasi na. Kung ikaw may kainit, may kaugot, may kaakig sa gobyerno, hindi ang pag-post sa social media sang kung ano-ano ang solusyon dira. Kaya siyempre mahambal ang mga tao. Maestra siya mo na ginahimo ya. Ti ano ginapang tudlo ya sa mga idik, sa mga estudyante ya. Di bala hindi maayo. Hindi maayo nga buluhaton Laarni. Pamati ka. Gani ang solusyon kung ikaw may kaakig. May kalain sang buot sa aton nga gobyerno. Simple gid lang. Pakaayuha ang imo nga lawas. Pakaayuhon ang imo nga sitwasyon. Kag mangita sang peace of mind. Amo ina ang solusyon. Kag speaking of paayo sang lawas, sang aton nga kalawasan, ang ma-advise ko lang sa imo amo ni pamati kag himua. Dalagan exercise. Kaya siyempre sang halamod akapungko kag pindot-pindot sa keypad sang imo nga telepono, nagtalambok ka pating imong utok na tambukan na kag wala na nagagana. Amo na nga subong sa kabastosan, ikaw number 1. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Baboy ng lawas, baboy pang batasan, terno-terno mo ng uso. Kamu to?